Ginalauman ang pagsaka sa presyo sang gatong sa masunod nga semana matapos ang 5 ka semana nga asod-asod nga pagnubo sa presyo sa diesel kag kerosene samtang 2 ka semana para sa gasolina. Ginpahayag sa report nga santo sa oil trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw ang presyo kada litro sang diesel ang magasaka sa 4 pesos samtang ang gasolina ang magasaka sa 10 piso. Para sa kerosene, ginpahayag sa energy official nga lauman ang pagsaka sang 2 pesos kada litro. Abang santo naman sa oil industry source, ang presyo sang diesel ang mahimo magsaka sa 4 pesos and 40 centavos tubtob 4 pesos and 70 centavos kada litro. Kag ang presyo sang gasolina magasaka sa 40 centavos tubtob 70 centavos kada litro. Nahibaluan nga ang kompanya sang langis ang nag-aanunsya sang price adjustment kada Lunes sa ginapatuman sa masunod nga adlaw. Sa pinakaulihing nga price movements, nagdangat sa year-to-date adjustment sa net increase nga 14 pesos and 45 centavos kada litro para sa gasolina, 28 pesos and 95 centavos kada litro sang diesel, kag 23 pesos and 25 centavos kada litro sa kerosene. Ginapakita naman sa data nagikan sa Department of Energy as of October 6, ang presyo kada litro sang gasolina ang nagdangat sa 60 pesos and 70 centavos tubtob 71 pesos and 5 centavos kada litro sa Quezon City, ang pinakadako nga syudad sa Metro Manila. Kag ang presyo sang diesel kada litro ang nagdangat sa 69 pesos and 60 centavos tubtob 74 pesos and 25 centavos kada litro sa Makati City. Ang nagapanguna nga financial hub sang pungsod kag ang Philippine capital nga Manila, presyo sang kerosene ang nagdangat sa 73 pesos and 76 centavos tubtob 83 pesos kada litro. Foreign exchange rate santo sa Bankers Association of the Philippines. Ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 92 centavos. Samtang santo naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 46 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 3 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 59 centavos. Kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 42 centavos. Samtang ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 64 pesos and 40 centavos tubtob 66 pesos. Ang premium ang nagabalor sang 64 pesos and 95 centavos tubtob 66 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 67 pesos and 70 centavos tubtob 72 pesos and 38 centavos. Para sa balita sa negosyo,